Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Strike Patrol, magasunod sa dili, lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate truck. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mapalaga naman tagpalabati region-wide, magpalaga kita sa nabilin sa kauras 9 minutos karon nga adlaw Huwebes, petsa 30 bulan sang Abril. Katapusan nga adlaw, katapusan man nga petsa. Was sa ato sini nga pagbugtaw, magasangko na kita sa bulan sang Kabulakan, ang bulan sang Mayo. Huwebes naman edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton siring nga news team, aton siring nga mga correspondent sa liwat na Manila siring nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa libro sa aton siring kapulisan sa mga nagkalain-lain nga mga police station sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros
Occidental. Sa Webes manaton sining pagpangalagad buylog manaton ang aton sining Patrol 2. Ang aton sining Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyon sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat ka bantayan, ato naman liwat nga hibulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Balik trono si Aksyon Jan Diaz. Back to back sa aton sining kapiloto waswas kono may Aria Langkon Mais. Importante way lang Malaysia. Aksyon Papang Nixon Tahom. Sa Webes nato sining pagpangalagad buylog manato ng puwersa sa aton sining nga mga personnel sa News Center. Sa COVID-19 ang aton nga pagbantay sa update balita kag sa national international scene. Webes edition buylog naton ang puwersa ni Aksyon Dale Salazar, magabulos temporaryo sa trono ni Aksyon Ann Dipensor. Opda magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio, master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kinaldan ang inyo sinilagad ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 6 minutos kapag pangalagad inyo panatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action Radio. Action Night Patrol. Sa kinandan ang unang kabahin sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa iyo sa kalawan ng Dr. Alfred sa Mangosteen Soap. May ara ka bala ginatawag nga dandruff o kon in short kaspa para gini sa imo sa mga tao nga kaspahon. Kabalo naman kita ang umagataki ang kaspa sa ulo ta. Do kalimbawa daw kuto kakayumad lang naga kagat sa pinakapunta sang kag sa pinakapuno sang buhok mo nga nagatubos bagol mo. Ito natakihon kasang imo sini nga kaspa, puwerte ang pangurutkot mo. So sa mga tao nga kaspahon, para gidini sa inyo. Amo ni siya ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Nagahatag ini sang maayong nutrisyon sa atong sining nga ulo kag buhok. That's why ginarekomendar sa inyo alagab, ginarekomendar sa Action Night Patrol Program para nga madula ang katul sa ulo ta, para madula ang kaspa sa ulo ta, gamita sa imo nga pagpaligo, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyo nga pagpamalaklon, ayaw magkalipat. Lista ha para hindi ka malipat. Tandaan gid ang ngalan para sa kaspa, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol. Ang inyong mga bahay sa ato sila pagpangalaga ginadulong sa inyo sa kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors kadto ilang pamasyari lang Dalan Lacson GA Esteban Building ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga napayo, damo sa balatian nga ginadala. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang
Vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa life extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang kabutika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sang life extension, pwede ka ka-text, pwede ka ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta sa Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati na ang produkto nga vitamin D3, kadtui. Pamasari, Dalan Lacson, GA Estelman Building, ara dirang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:28 na. Sa pinaka-latest nga datos ng Department of Health sa bilog nga Pilipinas, naglabot na sa 8,488 ka mga kaso sang COVID-19 ang na-record sa aton sini nga DOH. 1,043 ang mga nag-alayo kag naglabot man sa 568 ang mga nagkalamatay. As of 4 p.m. ini nga datos naging pagwa sa Department of Health angot ini sa COVID-19. At least may ideya nga ito nga mga tagpalamati. Buwas kadlaw Mayo-Hunyo, o kung Mayo-Hunyo, Mayo 1, adlaw sang pangabudlay, maga-take effect ang General Community Quarantine sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Starting May 1. Ang Negros Occidental gin-downgrade halin sa ECQ nangin GCQ na. Kag sumugod man buwas kadlaw, ang syudad sa Bacolod magapabilin sa ECQ sa sulod sang 15 kadlaw. Starting tomorrow, May 1 until May 15. Another 15 días. Ang Bacolod ipaidalom sa ginatawag gihapon nga enhanced community quarantine. Naong pamangkot kagin dugangan another 15 days ang Bacolod. May batunon pang food packs ang aton nga mga Bacolod no, specialmente ang aton barangay. Ang sabat sina may ara siling ni Mayor Bing. Sa interview kay ni Action Brian bla, one-on-one sa action firing line. Siling ni Mayor Bing may another batch sang food packs nga posible igapanagtag sa aton nga mga barangay tungod sa another 15 days nga enhanced community quarantine. And ginapaybalo naton sa aton nga maka-aksyon, nagtawag man kay ng Public Information Officer sang Valyacar Transit Incorporated, si Ma'am Jane, and gin-confirm niya sa Action Radio sa programa kay na ni Action Marlon Hinivea kay na nga wala biyahe ang tanan nga unit sang Valyacar sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Klaro? Hindi mo ka pamangkot ti Sir Boss, may biyahe ang Ceres. Wala biyahe ang Ceres sumugod Mayo 1. Hindi gani Mayo 1 mo, I think Lunes to, Mayo 4, no? Huwag yapon sang Ceres nga magbiyahe sa mga banwa kag syudad
sa kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental. Say man sa Bacolod, why man sa mga jeepney nga mga biyahe. Munang klaro da, basi mamangkot ka mga ti, sir, may biyahe ang series kay GCQ ng probinsya. Ang sabat nila, no. Ayos, may mga panibag-os ang kaso naman ka COVID-19 diri sa aton sa syudad sa Bacolod. 4 ka mga seafarer ang nakitaan nga may indikasyon sa COVID-19. So mo pa ni karon ang another paligba naman sa aton sini nga mga authorities sa dugang nga COVID-19 victims. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:33 na. Naging agaw sa katapusan nga petsa kag sa katapusan nga adlaw ang kayuhan sa special amelioration. May naging agaw 9 ka barangay. That's include ang akong barangay, Barangay Panokoy. Kaya natin may sugpon nga pagpanagtag sang special amelioration sa area sa Barangay Bata, Barangay Banago, Villamonte, Singkang, Barangay Takuling, Mansilingan, Tagob, Estefanea. Kag Barangay Panokoy. So siyam tanan ka mga barangay ang nagingagaw sa katapusan sa pagtataganay sang kayuhan para sa mga utod naton. Pero in spite sa niti, hindi ta malikawan hindi naton malikawan nga ang reklamo ti normal. Wa isang barangay sa Bacolod, even sa Biloga probinsya, nga waay nagareklamo parte sa Special Amelioration Program. Sa wala makabaton. Dugay-dugay, i-check na si Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, ang amang kapitan sa Barangay Panokoy, kung anong turnout kayo nagkapagalin ko kayo na sa hapon, mga pasado alas 4, may mga nabilin pa ng mga puroks. Mga sige, tagtaganay sang kayuhan sa atong sining mga SAP beneficiaries. Kung naman tayo magaliso, kita anay sang makadali sa atong sining palamatinan sa report ni Action John Diaz. Naka-standby siya, hindi standby sa araw sa isa sa mga barangay pangasigi ang ginatawag nga tagtaganay sa Special Amelioration Program, Action Henry. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action John Diaz, sara number 1 sa report. John, may gabi, John, pas kami in. Maayong gabi, Aksyon Eric, sa atong tanan nga mga ka-aksyon. Actually, diri sa atong ginakamtangan, ari live kita sa may covered court sa Barangay Villamonte. Diri natapos na gidman no, ang panagtaganay. Okay. Or other term nga pa din naton gamiton, may ara na tawag nga paguntat sa pagtagtaganay, Aksyon Eric. But sino nga magsiliga may pagkauntat, may sugpon pa. May possible nga sugpon pa, pero ang venue depende na no kay ang barangay kapitan ina ang maka-declare, Action Eric. And ang dugang pagit sinadira, may piladi ka mga pumuluyo pa ang nagatiner sa covered court. Okay. So maybe this amo ning pinaka-oportunidad nga kwaon sa ni kapitan Romel Flores sa barangay Villamonte. Agud mapalabot sa iban nga pumuluyo nga ari sa diri abi ang mga pumuli nga nagabantay sa area sang sa Purok Saves kung ano mga instruction diri sang ni Kapitan Romel Flores na tugtog sila nga tinyon of course Ari Mandrino. For the second time to sila nga si Manap na kami ni Kapitan Romel Flores sa atong ipagpangalagad. Kap may gabi tamyaw tanay sa atong mga taga-pumuli sa Barangay Villamonte po naton si Action Eric. May gadigid no, Action Eric, kung may gadigid sa pumuluyo, labi na sa Villamonte, sa Pulamati sa Action Radio. Kap, ang situation na doon subong nga gabi, nakapanagtag na gidman nga natapos sa gidman no amo naton nga no anong after kap anong mga nagakatabo sa bangka. Actually no, may mga portion kita di more particularly sa Purok Sabes because may consider kita na mga positive na to no, okay, na case. So ang aton cashier gahinyo man sa aton para safety man ang ilaya na seguridad. So gayo sila possible on site na ang paghatag. Okay. So true na iya sa aton na isa ka SSD man na nag-commit sina. At the same time, ang aton na barangay official abi naman ang inyong punong barangay
na magbuli gidara panghatag on-site. Okay. So, when we say on-site, makadto gito kap sa ilang nga lugar, i-house to house sila, anong process kap? So definitely, no, labi na gina sa pag-lockdown na to, may mga entry-exit point kita dira, no? Okay. So possible, through the use of our megaphone, amat-amato na sila pakadto dira sa may area, then we have to set booth siguro para ma-safety man ang aton ng mga empleyado para hindi ma-contaminate if ever magid na may ara pa sang prevailing dira na mga virus na hindi naman makita. So para na lang ma-safeguard naman ang aton empleyado, at the same time, ang distribute sina. At the same time, sino mismo man ang pumuluyo dira sa Purok Service. Okay, kap, probably ang isa nila ka concern kung ang assurance nyo kap, ang kwarta nila ay ara. As long as ara sila sa master list o meron sila abi record, no? Precisely, sir, no? Kung ara yung ngalan nila sa master list sa payroll, may kwarta, ginaya. Hindi na tayo madula, kung hindi man na mabuhinan sa missing ko. So kung ano yung nabato na tag 6,000, i-intrigar ginaya sa pumuluyo na recipient siya na. Actually, karon nga gabi kap may nagtawag sa Radyo, nagapamangkot anong update sa ila. So maybe amo ni pinakanami gid nga tinion para sa nandito nga nagapamati sa Purok Service, ma-remind do kap hindi na guro nila kinahanglan magwa sila bala, hindi na kailangan magtulumpok anong dapat nila imuon. So gapilarang gid ko sa pumuluyo sa Purok Service, kag sa kutob pagid bala sang way pagid nalabutan, actually kung ang taon tagid gani miara pakita dira sa NGC sa pagdagdaganay mo inabala mga na left out pa na pag-schedule nila sa ina na schedule. Okay. But for sure, ang sa Purok Service siya, naginyo na ko na mismo sa DSSD na may ara diya sang special na schedule, intended lang gid sa ilaman. Okay. So, we are targeting na kung pwede malang naton madala within a week sini, ubrahon tagid na because naiintindihan tagid kung ano kakinahanglan man sa pumuluyo. But, naturalmente, gina-on guard man naton ang tanan sa aton ikayong lawas na mas safety tagid ang pumuluyo. Labi naman diri ang bilog ng pumuluyo sa barangay Villamonte. Meaning, Yan. Kap, hindi pa kita katag exact date, no? Kasi madepende pa na sa availability kag kung ano ang plastada sa plano ninyo kag ang DSSD sa area sang sabi. For sure, no, buwas may nun-anon pa kami sa DSSD, kag mamangkot man ko sila kung ano man ang ila na target na pizza. And from then, mapabalo lang ko dira sa aton na Purok Manager kay nang Melanie, mapabalo ko siya kung saan o gida magkadto ang team na to na mag-distribute dira. So that may ensure tagid ng kutob na ka-payroll to, matagaan din sila kada isa sila. Okay na, may kati may assurance, gida kap, no, manahalin na sila kapitan, mga taga-area sa Purok Service. Ano na lang guro kap, no, ayo na lang sa ila, Jan. agamay, abi hinyo sa ila. Action dyan. Mag-intindi probably, no? Action dyan? So, Action direct. Nadali lagi dati sa appeal ni Kapitan Flores. Kapangkot ko pila ang SAP beneficiaries sa service only? Kap, may idea ka kung pila ang beneficiary estimate lang kung di maging exact sa area ng service kap. So for sure ang apektado dira sa lockdown, sa lockdown na area more or less mga 131 to 150 sila. Okay. And ang arad ng household sa Sabes, more or less mga 300 na sila. So mini ang 300, di ka wala pag hindi naka-receive, no? In principle, why pag naka-receive, pero may ari siguro doon nakasulda, I think doon mga 2 o 3 lang. Oo. That's why gin-alert din natin tanan ang aton men kagina na dapat ang kutob sa Purok Sabes is-schedule di sila na ipabalikon sila Purok to kay mas schedule kita tuya sila para panghatag. So almost dyan, Okay, pila ilagay 400 lang plus? Sa lockdown lang gid, bilog gid nga Purok Service, amo ni ang concern karon nga kadtuan personally sang team sa DSSD kag iya ka DSWD kag barangay. Jan. Sila kadtuan ano gito kag tagtagan, amo nagali ang matabog gid kap, no? Dyan. Yes, in principle, because mismo ang aton mga cashier gayo manggid, no? Na kung pwede, dito lang gid on-site ihatag, kag kung sino dito mag-volunteer. So, for sure, ang inyo punong barangay, kang atong barangay officials, plus may representative dira sa DSSD, is willing gid with approval sa DSSD, na among mang-release dira to ensure na ang tanan matagaan, ang kutob sang dapat gid matagaan based sa aton payroll lang. Okay, action direct. Dyan, clarification lang kay Cap Flores. Cap, more or less, rough estimate mo sa service lang niya, kag pati sa mga apektado, dala nga masiling mo may biktima sa COVID-19, mga almost 400 plus, amo na? Again, action direct. Okay, Cap, siling ko, liwat, ton ko, liwat. Ang sa service lang, that's includes sa siling mo nga may mga victims ang daw COVID-19 sa service, more or less, mga rough estimate mo, mga masulod sila sa 400 plus? Roughly ko na sir, ang mga victims sa sabit, nasulod mga 400 plus or something, mga na?
Actually, ang atong gidaya lockdown area is more or less mga 131 to 150 sa kapamilya. No? Okay. So, ang atong daya na household sa sabi is more or less mga 300 na sa plus. No? Household, Oo. 130 families, something. So, ang lockdown area is 131 families. No? Okay. 131 na balay. Oo. But for sure, because may ara na balay na may duwa ka pamilya, so possible malabot na sa 150. 150 plus ang household sa palibot, mga pilang 300. So, 300 plus. More So- or less, ang kabilugan na included na sa lockdown natin. So, more or less okay. mga 450. 300 lang actually, kaya included na dara ang 150 nga na lockdown. Okay. So, included din sa 300 ang 150. Yes, yes. Na pamangkot sa 115 o sa 300 ni estimate ikap makuha na ni pila kadlaw, may duha, tatlo, ano no? Kat ining pagdagdag be possible sa ila, sining 150 or 300 di aton lang taon nga number. Makaya niya yan so one day nga personal. Gito kay katuan, gina medyo makapoy-kapoy man na sa inyo part. Yes, makaya, ginawi din na day, kay diyan ko nalalang, kay diyan overtime man, tapa na. Basta importante, once makasulod ta, before ta magawa dira na area, matapos, gid sila tanan na matagaan ang kutob sa recipient. So, para isahanay na lang kapno kay risk, no? Yes, one thing pag is not only na isanay because of the risk, but para at least wala namang comparative ang pumuluyo, na kung sa chimpo pa pangatag, ang tanan matalaptapan, kutob siyang recipient kidya. Recipient dyan. So hopefully ka-intended ang area sa Purok Service na no amo ng instruction ni Kapitan Romel Flores Action Eric. There is So- just one nga concern nga ginraise aton karon ni Kapitri. Okay. Mismo sa area sa nga barangay Villam. Okay, balikan sa Action Jan Diaz. Ang report ni Action Jan Diaz, live ini sa Barangay Binamonte, with Barangay Kapitan Flores, no? Gina-assured ni Kapitan Flores nga ang taga Purok Service matagaan gate sang special amelioration program sa hindi lang mabalaan nga mga inadlaw sa masunod ka semana. Kambak, Action Jan. Yes, Action Eric. Balik naman ta diri sa ibang kay namin di nagatinergy sa guwa nagahulat. Ano ni ang matabo naman sila kap? I understand mi ari di kay ina no nga wala na tagaan. Ano ang ilang situation scenario sila kaga na matabo kap? Actually, ang usual na siya na practice, ang kutob bala sang hindi malabutan, kaya kisa utay-utay na lang pagsulod. So, gina-accommodar na sa schedule dito sa NGC. Okay. Then, we will ask the approval of the SSD na whatever na left out, na left over, abi na may mga remainder, panaway panatagaan, we could have one schedule dire para maubos, kina-release. Okay, amo na ayo ono na lagi nga diri na lagi para mas lapit sa ila amo ng inyong nga plano kap. Yes, para at least kami mismo, ma-attender man namon sila. Kagkabalo man kami kung ano ka-burden na makadto to sa AGC. Plus, I think siguro because of the volume sa other barangay, so mas madugay ito na mas malawig pa sila pag-ulat. Unlike the rate, naka-covered na nakasintro lang sa barangay Villamonte. Okay, so John? sa 100 kay na, as long as ang ilang name ara sa guadara sa master list, all you have to do is to wait for further announcement kung saan ang schedule nila diri or is either sa NJC. Amo ginamatabo siya, no? Yes, definitely, but rest assured, ang kutob niya sa ara sa payroll, matagaan ginaya. Matagaan din na, no? Actually, Rick, Clarification naman sa bago naman naging statement ni Kapitan Kap. Ano mo siningon? Hindi mo ubos hindi kagabi ang nabilinda? Ano man? May mabilin pagida? Why labot sang 300 sa sabis? yes, actually, Rick, exactly, no? Kay kabalo ka, Belk, ini siya, no? Dumodamo, nagitagtagan nila. Okay. May pipila dari ka mga wala na hatagan sang ayuda nga 6,000 pesos. Ano nga purok na ang wala matagaan? Kap, ma-identify na ton kung ano gini sila exactly nga purok ang wala matagaan or lakta-lakta ni Kap nga mga area. Actually, mix na siya, sir, no? Ang kutob la sa mga daw na bilin-bilin pa. Oo. So, ang munang bawo gani, reconciliate namon subong ang record kung sino pa na ng mga purok kag areas or whatever din organization or associations na way panatagaan nara sa master list or ara man sa payroll naton. From then, at least makal one last draw kami na matagtag ang tanan para sila tanan. At least kamo mismo ma-recall ninyo sino pa tong wala nakakwa. Yes, base man sa aton payroll, kag base man sa master list nato naging obra. Oo. So, Bali Jan, ba? Actually, Rick, hindi ni huol kay Kapitan Flores kasi may nader paligba naman sa sang way nakabato. Nakiti may ari pang 300 sa Purok Sabes? oo na, miguro pa makuto na to. Kap, anong rason kung nga ulihi sila, nagupay-upay sila, kag wala sila kakwahaw? Actually kay because of the scheduling ng bala naton kay tungod bala sa aton man ang mga
schedule. Like for example, we are expecting that we could start from 8 o'clock, iga-cash count ko ng atong cashier, then we could start late man. Okay. Then possible guro because of the mobility Manila, kaya ti kabalo ka man, wala man sa lakyan mo. So in principle, some of them galakat man gidalin sila panimalay, ti balo ka ang geographical area niya sa barangay Villamonte, medyo mayara maging mga layo-layo, no? So that's why amat-amat man ang pagkadto nila. Despite nyara kita sang vehicle na gina-provide sila, pero hindi man kita muna kadamo na paghambal kada na simpo sa oras na makadto sila. That's why hambal ko gani. We are expecting supposed to be the program not until 4 and 5 pa ang panghatagay. But because of this, of the mandate sa aton, so that's why na they are projecting na by 30 maubos kita ni. But with the presumption sa gina-compress naton, plus subong sa mobilization naton, so isa sa contributing factor na wala tagid na siya naubos tanan. Plus pag iti may case kita dira sa service, so for sure may ara kita sa jutay na hinyo sa aton SSD na matagaan kita liguan at least maubos tagid tagaan ang Jan. may ara sa payroll. Okay, the next question, Cap, hindi ni how all sa inyong apart, would life inyong apart, nga ti ang inyong plano is mga, maano po ikaw mo, maset po ikaw sa kaadlaw nga para maka-pay out ka mo dere. So wala iya problema sa amon sa intern sina sa all because in principle no obligasyon ta na es pumuloyo. That's why ari kita diri magserbisyo because we would like to serve the people of Villamonte. Kag kabalogi ko ang atong makagawad ari Miss Gawad Jocelyn Makilan, kagawad Jimboy Baloyo, kagawad Daling Catalan, atong BHW, atong BHERT, Tanod and the rest of the employees plus ang atong DSSD is willing gidya na mahatag ka ma-serve ini ang benepisyo sa atong pumuloyo. Okay, action direct. Pila na bilinda, wala boss sa 300 nga talagaan sa sabis? Kap, wala labot sa talaga sa sabis. Estimate kayo na mga pilato sila sa Guaman. Mga hindi ba ito kalabot 100 mo, no? So in principle, kung ang taon to ma-account naman to no? Daw halos more or less. More or less, 450. So muna, hindi ko lang gidi ma-figure out kung medyo dulong-dulong pa man sa gwa. And possible, may ara pa man bala wala man gidi ka kadto. Okay. Kaya because bala ang pagpakadto, tali sila gradual mo. Kaya gina-avoid naman abla na, hindi pwede mabayular ang social distancing. That's why ang pagpakadto sila by pacing, by oras. Okay. So there are some, kung kisami, ari pagigilin siya ka case, like ining aton, bala mga senior citizen na PWD, na hindi iya kasarang makadto but it so happen, ilanin ang ginsulod dira. Despite we have an instruction, for whatever reason, sa nakasulod ilang ngalan, I am also asking for the DSSD for the approval na i-house-to-house combat man naman ang distribution sila. Okay. Lagi problema ka kita mo gid mo coverage gali no quota diri sa Villamonte and then hindi gali ni amo gining adlaw dapat it's supposedly May 4 and 5 ang last day of distribution. Supposed to be no amo ginang project tani naton and we are very happy sinatan isang scheduled as been scheduled. But it's happened because of the mandate sin may changes but definitely we do understand ng aton DSSD ang aton national ka local government, I think we have to do understand kagkatsindigin na sila anong sitwasyon sa kada area, labi na sa mga kabarangayan, ng mga dagko na barangays. Action direct. Ang importante, di kami assurance si Kapitan sa kutob, wala matagaan, nara sa listahan, matagaan gid. Yes, matagaan gid sila. Finally, Cap, what's your final announcement? Anong imoluyag ipalapot sa mga taga Villamonte? Ayo bisa tanan wala nakabaton, panumdom sa mga nakabaton naman. So, una na bes, no, gapanumdom because wala nakabaton, palihog lang gid, no, mag-itsindi lang kita anay, no, sa aton ng mga opisyalis, labi na diri sa DSSD sa atong barangay, because somehow, tungkol man sa kalaparon man sa atong lugar, because of the compression schedule, so for sure, may ara, hindi pa malabutan, okay. But we will try some best effort, kinaton, na rest assured ang kutobiya na ara sa payroll, ihatag-tagin na iya, even i-house to house na naton, ihatag-tagin na siya. Then, as scheduled, no? So, please wait lang din for further info sa schedule nyo para at least hindi mamag-uol sa inyo. Na siniyangin na namon kung ano ka importante kag kinangganon, sini ng mga bagay, sini sa programa sa gobyerno. But, ayo lang din ko sa inyo na siguro magbinuligay kita subong sini na crisis situations, no? Para at least matugunan nato ang kinangganon sa isa ka isa sa aton. At the same time, ayo giko sa kutob na tagaan na ina na ginhatag sa aton assistance sa aton national government through sa aton local government is intended para sa pamilya. Okay. So dapat gamiton na siya para sa konsumo sa aton pamilya, kag hindi niya sa paggamiton sa mga vices na bagay. Because kabalo ka mo, we have criminal liability sina in the event na ma-misuse ta ina ng mga funds sa gintrigar sa gobyerno sa aton.
So ako pag sa sabis, ayo dalakap no, dikton tinirgit sa sulod blay dikit agwa. Amo na sa Palihog lang gid, amo lang ginaginayo ko sa aton sa Purok Sabis, kag sa aton ng mga kapurukan, i-maintain tagid ang social distancing. Because this is only the only weapon siguro naton para matapna naton ang malapnagon na COVID na virus at the same time makamamatay man. So that na through our effort and prayers, masurpass tagid ini na problema. So please stay safe everyone and God bless Kid Barangay Villamonte. Captain Kyugit ang biya Action Radyo, mayong gabi, salamat. Kag salamat, Sir Madamo, ginasalamat sa tagpalamati sa Action Radio. Sige, Action Captain Kyugit ha. Nabati naton si Kapitan Romel Flores. So, ano sa lang area ila, mismo. ang lugar na sa mga na tao da, no? Diri sa Gwa, may pipila na lang ka mga tao, pero posible la ining ginaulat nila. Kay kabalo ka, samtang nag-report kita Action Rec, ang iban nga mga pumuluyo, nga ang concern nila, mahimo lang man masabat, abi, sa nga barangay, or so sino the person nga posible makasabat Action Rec. Yung kuha na lang gid, o kung na gin istorya, na lang gid sa mga barangay kagawad. Why na sa nabilin So, da of course- nagakwa-pasap action dyan amo ni oras? Action Rec? Why na sa minabilin da nga nagakwa-pasap amo ni oras? Why na? Okay. Wala naman dibi ang mga cashier, o kung naman dibi ang mga nag-pay out Action Rec. Magluwas sa And Villamonte, dyan pa na monitor mo sa ibang nga barangay like Banago, Bata, Singkang, Takuling, Mansilingan, Tagob, Stipan na yan. Anong imong monitoring? May harap pa ibang nga barangay nga nagkatagtaganay pa mo ni oras? I'm gonna-try ko nga ma-reach out, Action Eric, si Kapitan Ricky Mijares, sa barangay Banago. Sige. Kaya may mga pila ka mga information, abi nga, I think do, wala pa, natapos-tapos, or base natapos na man. Okay. Kaya so far, for all the rest of the barangay nga nag-conduct Action Eric, sining payout karon nga adlaw. Oo. Amo ni mga barangay nga damo-damo. Pa-auto-limits diyan sa itong nga tagpalamati kung nga nagabihan ini. Oo. Kaya rin i-state ko sa inyo, ano kadamuon sa mga ginagaan sa ayuda karon nga adlaw, no? Ang pinaka-the best kini kaning kitaan kuya for one day ang panokoy natapos. Yes. Panokoy is 2,559. Correct. Villamonte is 2,295. Ang rason ito nga naggagabihan, kay isa lang actually ka venue. Compared sa area sang Panokoy, nga duha ka venue ang gingamit, isa sa Negros Coliseum, kay isa sa may barangay gym. Actually, na-divide. Actually, ang Negros Coliseum, kung nantawa namon kay na, kuwan to daw checking na lang to siyang aton nga kuwan nga mga social worker. Pero ang pag-release ng kwarta, sila din natabo sa gym sang kuwan sang paano ko action dyan. Yes, actually, importante kay amo ni bilang kabalo kang mas dugay action na ang validation gid. Ang Correct. ginin pinakadugay sa tanan. Ang payout yapos nang man kay once sa validate na. Yes. Ang kwarta di naman na niya kay pang pilo-pilo na action size meal na pagbunot nila. Oo. Size meal na iatag na sa imo. Isipon mo na lang bisa tubang nila kaya isipon man nila sa imo action direct. Correct. Ang Banago damo ini. Ang problema diri sa Banago kinahanglan nila i-maintain abing social distancing. Oo. Kag pila ka mga preventive measures. Kumo na liga action direct na na to isa ka positive case na silang area. Yes. And wala labot sila, ang ilad revenue is ang parokya, no? Ang simbahan sa nga barangay, actually katupado mismo sa barangay hall. 2023 inadra. Ining barangay Tangog naman, para mamala sa tumagkagson, do second yung katagtaganay nila, pero por te kadamo, lampot actually 3,500 sa isa lang kaadlaw nga tagtaganay, pero we are happy to say, nga around 8 p.m. karon te gabi, natapos-tapos ang tagtaganay nila, ang nami diri actually is ang area diri sang barangay Okay, balik ka sa action dyan diya, sa notod, isa-isa na action dyan. Kaya may mga barangay pa yung siguro like Banago, Weta Kabalo, pero anyway, kung tako yung natutugan action dyan, nagkasige pa panagtag sa SAP, no? May mga barangay nga damo man na makuha, pero natapos-tapos nila before 9, no? 8 o'clock, natapos-tapos na sang barangay Tangob, no? Ito no, kung naman silingan, kag Estipanea, no? Bata, kung, I don't know, kung sige pang tagtagan na action dyan, please come back. Exactly, actually, ang Tangog, mga around 8 p.m., no? Pero ang projector dyan ni Kapitan Villarosa, kay nasa ito na interview sa action report sa Action Revolution, malabot po no last 10 ang gabi, kay Tipurti kadamo pa kayo na pagabot natin dito mga before 6 p.m. Pero kay Tipangod ka medyo nagdasigdasig man, kay may pila ka mga barangay na tempano na tapos kung pang-augment ang pila ka mga DSWD, pila ka mga cashier action erect,
amo na mas nadasig ang ila diri nga distribution. Ang tangog 3,500 duha ka mga venue gingamit nila dira ang gym o kanang yes ang gym sa San Luis Miguel National High School kag gining covered court kanang tang sa tupad mismo sa barangay hall. Rason ko nga medyo smooth ang flow actually sa ila tagtaganay. Ang barangay Alihis damo-damo man kaina ang mga 1,933 ang ilatagtagan karon nga adlaw isa lang ang dala ka venue actually and guro gabi naman sila natapos pero dito sa lugar kay na sabi informed nga today ilang at tagtaganay compared mo actually sa Villamonte nga hindi gid nila scheduled subong kumbaga araya sa utok sang mga pumulo din ng kabaton nga supposedly ilang schedule is March 4 and 5 o May 4 and 5 kaya pinakabating kalabanan diri sa Action Radio sang Martes Evaluan na interview natin live sa Action Radio Bacolod si Kapitan Ruben Flores kaya gin-inform niya nga ang possibility diri nga ilang schedule is May 4 and 5 kidman but silingon amo na yung awareness sa mga tao actually. Ang mansilingan na ibaluan, hindi man na supposedly today ang schedule. Kaya sa interview natin last time with Barangay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan, nalambal, Biyernes, May 1 actually ang schedule. Subong, it's April 30, Thursday, but sila yung nagkalingka ang iban. Alas rin ka bikining agaw nila, so libot ang puro, kag-inform, na kinang gini natin, kag inyong schedule sa payout is buwas o kung pagkaaga, actually. Kaya ang barangay si Mansilingan, may ara 2,280 ka mga kalaktaan, except actually sa wala nakabaton sa first and second actually nila nga payout. Okay, balik kata si Akson John Diaz. John, please come back. Yes, actually, no? Okay. Anyway, sa nasili ko ng Mansilingan na mo itong area sa Mansilingan mismo, meron silang 2,280 no, ka mga talagaan actually, sining ila naman nga payout. Ang area sang Singkang, jutay-jutay na lang ini, kay the third nila karon nga batch, meron 951. Kag ang barangay Takuling, amo ning ginakulbaan kay ng Takuling. Kay ang Katakuling niya 2,643, nga kay nakita nato ng itsura ni Kapitan kag na barangay Kapitana kag ABC President Lady Gaston Calaspalen, ang iya nga worry actually kay ara Brazil area nga wala hindi ba nila masure kung matapos o hindi. Matagan ang may perol. Amo tong clarification nila ni Kapitan. May isa dira ka purok nga ang nila perol on process factionary. But silingunin, wala lagi namang exist ang problem sa barangay Villamonte. Okay. Even areas ng barangay Takuling, ang amo nila problema nag-exist man. Iniging kumpirma mismo na Kapitan Lady Gles Gonzales interview sa Action Radio Bacolod karon gid lamang na hapon Action Direct. Ano ang observation niyo sa hambal nga last day dapat? Okay, no, so ang pa-sure kay expect kami Thursday, Friday na payout. No, kapag with the Monday, nating kung matapos, no? So may nakita ng mga box sa division, naging pa-hold for schedule, kaya doon na niyang flow, kapag hindi gusto na matinutokon, at hindi may social distancing sa na gina-observe, no? So di doon ka, wait lang ka mo, we will give you a ring kung okay na, iba una-una na yung mga nakaschedule ahead, no? Actually, Captain, hindi naman siguro ang Takuling ang experience so far. As the President, yes, na ano ang general observation, yung assessment nito? So, siguro, Facebook na rin sa balay, no? Kita mahulat kita until na may final instruction na gito, ang social distancing ginalang daw sa diwit. So, dapat na, na mapalo lang sa kayo, no? At ang procedure na ginagad sa barangay para mapunasan na flow. Kapag ikaw pa lang tapon, makarabon sa mabilis na oras agad, matapos na for today. Okay, no? So, ang matapos siguro ang but may mga not-found na iba na table, kaya itong first batch na nakakalapit. So, we will have a special payout for those na unclaimed siguro. Story out na ang checklist. Yes, so, may iba na nagkatuti, ang yun ang alam, may sa first batch na nakapost, no, na table. But yung mo pa naman muna i-arrange pag-i-arrange sila sa mga wala. So, ang pinaka-suggestion is, hindi madalik-dalik. Hindi na muna nga nagkirapat ng social distancing, pwede mapatigagusto. Yes, so, mas matunda lang na
Mga taon naman ako, di ba nakita mga nagdunga, ako na nga mo na mga gabi. Yes, no? We have to consider na may validation. Hindi lang isa, sila lang nag-validate, no? So, hindi pa pwede hindi na i-validate yung mga procedure na. Actually, kabatian si Kapitan Lady Grace Gonzales Panen sa barangay Takuling. Amo itong iyang pagpabutsag abi, no? Sang problema kay na nga posible na tubang man mismo. Sang barangay, actually kay na dito sa may lugar kung sa rin abi, nagakandak sila sang payout. Actually, nagulpihan ganing ilang plano kagabi lang sila nagplasta ni Police Captain Elmer Bonilla sa bagong strategic plan kay ginisla nila actually king entrance para hindi magkinamutot kay hindi magtugas ang trapiko dira sa tukang sa City Heights kay kabulo ka gina-construct na dabay ang tunga-tunga sandala sa City Heights nandito ganing nga mga inadlaw minabulasot tong salakyan delivery sang pagkaon kay may ano da ginakot-kot da sa mo T1 lane na naman abyan dira ang problema diri nila once nga actually nga mag ka-problema pag idara kag hindi nila dayon nga ma-confirm agad-agad abing pinakamapumulyo so hindi mo nila is nag-divert sila hindi nila nga dito sila sa entrance sa may lapit sa may Bacolod City College ditong entrance ang exit dito naman sa may atubang sa Bacolod City National High School amo na mga changes na ginobra nila pero hopefully na masunod ang pagdagan ng kapitan na sundo na lang kag kulog change sa tanan ang disi mga surals niya once ang imong alala sa master list ang kwarta mo ya hindi ginaya madula iyata ginaya sa imo aksurerek and may pabutsag man diri si Kapitan de la Vega sang barangay Alihis sang kabudlayan nila kay aksurerek anong process sa mga korna ang pagpagit pamuloyo ginentirte namon sa totoo akong kapitan wagi kami niya sang 5 sikimos naging siling mayara kami ang amon niya kas kapitan to serve nga matagaan sila sa ngila kinanglanon na makuha nila social relation program kapila ang inyong kota for barangay Alihis kapila ito ang amon sa kong na-share diri sa syudad 15,000 household ang Alihis ang nakuha ko sa syudad is only 4,000 di more or less may 11,000 pa nga remaining hindi ba nagreklamo na why madala kaso kung ang why nadala diri ginapalista ko kaya ako ni-report man sa babaw kaya mo pa sang why madala kaya mga pikado diri sa akong barangay at sort of the son yung akong pwede sila matagaan ako nang umakabuhati as much as possible kung ako naman kaya i-repair ko man kay Mayor lagi mapadala ko sulat sa DSWD sa Manila either di sa Bacolod kaya nga akong barangay namo ko sang why matagaan kaya makatil man amo na nga ako nga plano kung iban diri subong nga why matagaan sinapalista ko kaya miyara pa subong nga gambalang si Mayor na why madala tanan nga ako nga 4,000 kaya tanan nga nabilaw mayara pa mga remaining tagaan na bilang iban nga why nakasulod kasi makakuha man subong nga apon sa kwarta so ano ka pang imong panong mensahe sa iban nga mga taga-barangay Alihis ining wala na pamaton sang SAP ano imong reminder sila ayo abi sa ila ako kayo ko sa pamuloyo singalis noon hindi na kamo maglain buhot sa kapitan hindi nyo man ko pagbulayawon hindi ang disaster hindi niya siling typhoon bagyo niya kung sino sino may kubos ka mabinulikon gato ko mo sa barangay buligan nyo ko di nga mag-social distance hindi ko ni makasya without the support sinyo ang inyo yan ginabantay sa mga punuyo ano lang niya ang problema sa kapitan amo na ibatan nyo sa kapitan dapat buligan kani kaya hindi nga disaster pangatay niya hindi niya election time so ko na lang ako nakatulog pa ka na subo ang akong bagit naman hindi migo saksyon radyo hindi nga paghatag sa sosyal ng phone why niya pinilihay sa 15,000 household 15,000 man ka phone mga pang-survey gitangatag why ko nagpili kung sino pigado manggaranon may datis na president nga sila na validation ila na yung problema ako yato sir ikitagaan ko sila na kahit nga emission program actually kapitan nabatya si Kapitan de la Vega
sa barangay Alihis. Nababugto kitang ugas ng liyaw ni Kapitan explicar yaw? Kay na actually dito mas damo ang balya ko no mas damo nagakadto di para magreklamo compared sa kadamoon sang plastado na di nga nagabaton actually sang ayuda. Kuna mo, mas damo ang nagareklamo sa nagakwa ayuda. Oo, kay ang balya kay na ang pinakalaina niya kuno kay do ginabuyaya o masabla ko raw kaya mo na balya nga tani wala na buyaya na kay hindi masaka ng desisyon. Kaya mo kinagolpian kay pag-abot naton. Na pagabot mo guro do manong putok kitang butsi ni Kapitan de la Vega. Ano, de la Vega? Ano pang kanang istorya, pag-abot to actually, anong sitwasyon ni Kapitan de la Vega? Gapang-akwat sa actually klagba nga bangko, ginatong plasta, dikto, kagilapatong kuya. Gapang-akwat mismo ha. Amo na ang edad ni Kapitan, medyo may edad na. Pero mga santalon nga bangko kay na. Dalaya? Dalaya kag mo singita, no? Pinongko ko mo di pinongko. Dalaya guro sa kainit. Dalaya guro sa kainit, eh. Sa kakapoy kakainit ko sa rek. Kaya kung yung white sa kung white sa mainit, hindi ito madala ang pulungkuan nga kuan sa salon. Hindi siguro. Pero kailan nakatawa ko ganit kaya bakong kortes Kapitan nagapakwat. Ano ba lang ati sa mismo may mga tanod mandala sa barangay. Pero nagabulig man. Kaya bala guro gusto bala makita. Ano tas taron na lang gid. Kaya ti ato man kailan si President. Okay, balikan ta si Action John Diaz. Ang ina-report ni John Partini sa tabok sa Alihis, nga daw putok ang butsi ni Kapitan, kaya ti niya daw ginabuyayaw pa ko yan. Sige pangakwat ni Kapitan sa pulungkuan, nga sansano Action John? Yes, exactly. Amo na actually. Kaya na tumatuloy na si First Lieutenant Florentino Abalayan kay Sako pa na sa season number 7. Sa to kaya na nasa yung sagwa, si Kapitanya Arasulodra. Ang bagati may mga part mo ikaw na nagbululyaso sa una, galing kay trial and error, kung dati na-correct nila on the second day, actually, kaya wala naman nagka-problema. Alam mo na no, ang pinakamula ang barangay Bata, gali is 2,364. Ang barangay 35, may ara, pagani 500, nga nabilin, action erect. All in all, may ara karon nga adlaw, ang karon ng adlaw ang gintigaan based on record is 21,840 ka-funded family action erect. Okay. Pwede ka mo sanggin pangtagaan sa Bacolod. Pero anyway, congratulations to Police Captain Armelin Vargas. Matapos nag-trending ang barangay Handumanan sa isa kadlaw, aperting turn out actually kay na. Tanan, pero kudos man sa kapulisan kag sa no, kay si impress ito Captain Armelin Vargas, halin sa alas 8 sa aga, tutog matapos, wag isa rinalin, aragis yung microphone, ang megaphone. Okay. Wala nalagin buyan, sana lagi na nag-plastar kay ina, no? Pero ito mga police, salamat sa police for their bulig man para maintain ang security kagang social distancing action. At least may mga barangay kapitan na nga nakagulog hinawa na action dyan? Oo, muna lang yung bilin. Villamonte. Ang takuling, doon so pa mo na Mansilingan. May mga ginafix pa si Kapitan Boy Pico sa Mansilingan. Kuna mo, may Villamonte, takuling kang Mansilingan, doon mo nang may nabilin-bilin pa. Oo, amo nilang na yung action na bilin-bilin. Out of 61 barangay in the city of Bacolod, amo na lang ni action. Pero, ang Manila, may second payout pa ni Hilauman lang na nabantayan action rek, no? Pero yun muna ang aton paglibot. Amo naging libutan aton karon nga adlaw nga mga barangay. Alibante, wala ito nalabutan nga nagapanagtag na kay tapos-tapos ng Gidman Action Erika. So, para mga ka-action, tanda natin nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa panlawas ang mga paguyang o kunang paglugo sa aton immune function. Ang maigko nga kolon, kagang hindi regular nga pagpagwas. Ang igko sa panlawas ang may dako ka papel sa pagubas ang aton immune function. Ang dapat imuhon, sige lamang mga ka-action, mabastugon kalpasan yugon ang immune function. Paagi naman sa adlaw-adlaw nga paggamit sa super fiber. Ang super fiber, ang munang pinakamadasig at pinaka-epektibo nga panilo sa ato naman nga tinay. Tandaan mga kagsun kung mahuyang ang ato immune system, mabudayan kita agad nga batuan na nanuman nga mga viruses at mga balatian na may magtapik sa aton lawas. Ang gamiton, kag ang tumaron, super fiber. Super fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun ang pangat sa mga kagsun, magbakala sa super fiber. May mo yung mamakasi mo mismo Clinical Life Extension Clinic na amtang naman sa GA7 Budol kapag lamang sa DHL, tuwa-tuwa sa Dangalo kag Burgos Lacson, Surad sang Bacolod. Rekta sa Bacolod, ang taglimot sa Bacolod Action John Diaz, una sa Bacolod Action, sa Bacolod Action Radio.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon dyan diya sa live report sa Patrol 2 Cruiser Patrol. Interview sa kay Barangay Kapitan de la Vega sa Barangay Alhis. Kang ato nga interview sa kay Barangay Kapitan Romel Flores ang Barangay Villamonte. Daw mabugto gid ang ugat sa liog ni Kapitan de la Vega sa Barangay Alhis sa pag-explicar sa tao. Ang bugat nga pulungkuan nga himo sa Sansalon sa sobrang kaaking ni Kapitan de la Vega sa Barangay Alhis na hakwat siya kag nadalaya. Kaya hindi na galing mabato ni Kapitan de la Vega nga buyayawon pa sa ay kasadya man ano. Si Kapitan Romel Flores sa Barangay Binamonte may ara pa nga daw wala matapos-tapos. Di mga ayos sa isang special nga request sa DSWD nga kung mahimo ipadayo niya ang mga nabilin nga wala pa makakuha sang SAP, especially ining 300 masobra nga ara yan naguot sa Purok Sabes nga may ara dahil nagligad na identify nga positibo sa COVID. Ang mansilingan may nabilin pa man, takuling to may ara pa man nabilin, no? Nga way makakuha sang special amelioration, no? Now, kaina, antes ko din magkanto sa studio, hapon makutunakalin sa amon barangay Panokoy, mga pasado, alas 4 to guro kaina, ang nakitaan ko to nga doon nagapasulod ang taga Purok NHA 1, 2, kag daw manog sulod to ang 3 kag 4, no? Damo naman na to nabilin mo. Ari sa linya naton ang workaholic, hands-on namon nga barangay kapitan sa barangay Panokoy. Kabalo ko hindi pa ni mayong tinulugan sini. Kay kainas ang aga mapati Aksyon Henry. Alas 4 na si Kapitan Bibing Noble naghalin sa barangay hall. Pag abot alas 8 kaina, aga pa ara na sa. Sigurado ko ay panitinulugan ang amon kapitan. Ari sa linya to si Kapitan Yolanda Bibing Noble, ang amon kapitan sa barangay Panokoy Cup. Mayong gabi si Aksyon Eric. Mayong gabi, Aksyon Eric. Mayong gabi sa tagpalamati sang paurok-urok. Kag ilabi na gid sa pumuluyo sa barangay Panokoy. Okay. Makasiling ko, Kap, mission accomplished? Kudos sa tanan-tanan. Okay. So natapos-tapos kay man Kap, no? Mga wait mabta na 7 o'clock. Mabta gid mata 7 o'clock kay na. 7 o'clock. 7 o'clock Kay kid. mga 6:45, may mga 11 na lang. Okay. So, isa lang di ka line sila mo. Kay na sa mga comment kay na sa aton nga mga viewers sang gin-interview ko kay na sa program ni News Direct Action Direct sa BBB program, nga gin-interview ko ni Action Alvin daw nagtandog ko Kap nga kado kadamo sang nangin positibong reaksyon ang aton nga dalagan kay na do ka systematic kid Kapitan Bibing. O ginabalik ko ang pagpasalamat sa aton nga pumuluyo sa barangay Panokoy. Kay kung hindi man sa ilang kooperasyon, siguro nang hindi man mag-amo sa to ang resulta. Kay pagkahibalon naton nga wibis gali patigayon na ang payout. Amo to balang ginhimo ta nga nagpatawag ta dayon emergency meeting sa council upod sa chief of police naton dira. Kagin planuhan ta kung ano ang aton dapat nga obrahon. Kag dako gid to nga bulig sa pagtatawag ta pagid sa mga purok president para nga buligan kita nila kay ti gaapila gid kita nga kung kita lang daw hindi ta gid masarangan. Kag nag-apila man ta sa mga pumuluyo nga sundon lang nila kung ano ang aton nga sistema nga ginpatuman. Salamat nga badamo sa barangay Panokoy kay ginpakita tagid nga mahimo gid naton
kung ang tanan-tanan nagakooperar kung may pag-isa. Although nga makasiling kita nga panginbulahan sa nakabaton sang SAP, no, sa wala nakabaton ti medyo makasiling kami nga sorry kiti hindi naton gitanan matagaan sang formas. Pero ti amo na malakap hindi tagin ma-please ang tanan, even hindi man lang barangay Panukoy, halos tanan nga barangay sa Bacolod may mga reklamo gid nga nabaton nga ti kami wala kami kakwasap. Si kwanto yung nga may amuni, may kwarta ni, di auto pa nakabaton pasap, na mo na balakap? Amo na gani, bala action Eric, ang ako nga ginapangangayo nga pag-insindi tani nila. Kay kung kita lang dira sa aton nga barangay, talalakod gid kita maghatag sang bulig sa aton nga pumuluyo. Paano naton talapuron kay limitado lang ang ginhatag sa aton. Yes. May ara nga nagreklamo nga tikap dako man na ila nga balay, may salakyan man. Siling ko nasulod niyo na nga balay. Kay basi siling ko nalantaw niyo lang ang gwa, pero wala ka mo kalantaw sang sulod. Kompleto, may mga ginadialysis, may mga senior citizen nga bulag, hindi kalakat, dubli, may ara nga may cancer. Ti amo na gani nga siling ko tani insindihon taman. Kita maayo ang aton nga sitwasyon sa lawas. Dangutan tagid na ang ginhatag nga bulig sang gobyerno sa mga kauturan nga may cancer. Amo na bala, intindihanay lang tatani. Amo na nga ginapangayo ko, ang pag-intindi sa aton nga isig katao. Gani. Amo sa lang ati, gusto taman ang tanan tagaan, o galing kay may mga limitasyon nga hindi gid pwede matagaan ang tanan kap. Oo, kay limitado lang ang ginhatag man sa aton. Kasi pero kung binarangay, kita nyo man, talalapod, dako balay o gamay balay, basta binarangay nga bulig, talalapod kamutanan. Mo gani na, no? Anyway, tema siling ko, ang tanan, hindi man naton ma-please, kag hindi man lang kita nga barangay, Panukoy ang kaproblema, sina, even ang daw halos nga barangay, may mga reklamo, gid, to the extent isa nga ti, amo to kay na interview na, amo to kay Kapitan Dilabiga, kaya na nga daw mabugtok gid ang ugat sa liog, ya, sa pumersa kasi niya ti okay na nga habalon ka bala nga may pinilian niya pero kung buyayawon ka pa doon di gid mabaton na Kapitan Bibing. O kag subong guro action Eric nga chimpo wala man gwapo nga ka barangay. Amo gani na no. Daw gid sa barangay. Na bala. Gusto namon nga mga kapitanis na mahatagan kamo tanan-tanan. Amo to gani ang akon gin-appeal ko pa na gani nga siling ko ang pwede lang na nga ang iya kapahanukoy. Ikwaon lang namon tapos i-divide sa bilog nga pumuluyo, nga bilog bala nga familia. Bisan gagmay lang at least may ara ang tanan. Ti hindi gali pwede. Ti amo na bala. O gani. Gapangayo lang tas ang pag-intindi. Kabay pa nga maintindihan nila kita sa part naton nga ginobra taman ang tanan pero gali kita amo na siling ko bala in the long run ang tanan hindi kay ma-please no. Now Kap, nag-extend naman ang Bacolod another 15 days sa ECQ nagpromisa naman to kay na si Mayor Bing nga basi may mga another batch ng food packs nga ipanagtag naman sa aton nga mga barangay. Kay kita dira sa barangay Pahanukoy Action Eric no. May lista kita kung si sino adtong naka-avail sang 336 packs nga primero, kag sang ikaduha nga 1,168. Ti ini ko may ara pagid nga bulig si Mayor, ihatag ta naman na sa wala nakakuha sang nagligad. So, posible ang may makakuha, kag may ara man ihatag ang syudad naton na amo ni sila liwat nato tagaan Kap. Oo, ang wala naka-avail sang first kag second. Parang ang tanan sa kote, kung pwede lang, matalalahod naman tanan. Oo, kag wala kita da. Wala kita da pinilian, kag wala kita pamulitika dira. Kay kaintindigid kita, kag ginalantaw taman bala ang sitwasyon sa mga pumuluyo ta.
Kamuguro nga sa barangay Pahanukoy, nakita nyo naman, waay kita dira sang pinilian. Amo gani na, no? Anyway, tiyan mo na, at least natapos na to ng aton obra. Ginapabot to, hopefully may second batch pa nga another subcap na, no? So at least second batch guro, payout naman lang. Kaya may official list naman sila. Daw medyo mahahapos-hapos na gamay. Salamat. Gidya nga madamo sa aton nga pumuluyo sa barangay Pahanukoy. Kay sabat gid nila kagin pamatian gid nila ang aton nga ginayo sa ila. Nga gin obrahan ta sila sang schedule mo. Dali ang ginhimo tato gin batch by batch ta sila kag kaluyan na tuman gin manaton ang ginahandom tang mangin natawhay lang kagaina. Anyway, finally kiti kabalo ko kapoy kita tanan, hindi lang ikaw. Kakabalo ko nga waigid ka tinrugan maayo kiti ang report ko kay na alas 4 ka na kay nakagaho nakatapos sigo pagbalik mo sa kibot ko ka naman, no? Anyway, finally before we wind up, may gusto ka nga i-appeal kag pasalamatan sinitanan na Kap. Salamat gid nga madamo sa pumuluyo sang barangay Pahanukoy, sa barangay council, sa SK, sa barangay personnel, sa mga kauturan naton sa Station 8, sa Bureau of Fire, kag sa tanan-tanan gid kay kung kami lang hindi to namon mahimo nga manginamo to katawhay, pero tungod sang pagbinuligay, tungod sang kooperasyon sang tagsa-tagsa, nakita ta na ang resulta sang aton nga ginpangabudlayan. Madamo gid nga salamat sa Pahanukoy nun sa suporta kag bulig. With that note, Kap, salamat kisan tayo mo sa Action Radio. Okay, Action Eric. Madamo gid nga salamat, maayong gabi sa tanan, kag God bless Pahanukoy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. There you have it, si Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, ang Barangay Kapitan sa Barangay Panukoy. Ang ipagpasalamat sa Pahanukoy noon sa pagpakita kay na sang suporta kag sa pagpakita nila sang ginimo nga patakaran sa barangay nga nangin maayo kag nangin smooth man ang aton sining tagtaganay nga wala nagka problema kag natapos-tapos tagid panagtag ang kutob sang ginatagan kag ara sa lista sang DSWD nga mga beneficiaries sang Social Amelioration Program. Ang aton interview sa kay Barangay Kapitan Bibing Noble sa Barangay Pahanukoy, ginadulong sa iyo sa kalawan sa DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa nga liver detox. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatino sa atong dugo kagatay. Iniman ang mga active ingredients, phytochemicals, at antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar, adlaw-adlaw. DTX 500 capsule. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. May gabi dira sa kay Toto Bobo, Austria. Naga-monitor gisa sa ito, no? Amo man si Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family. Sa Canada, ga-monitor gid kada kapangimbulahan sa kay Kapitan Bibing Noble. Si Mr. and Mrs. Armando Cabiles. Si Mr. Arnel Binares Sr., ang junior, nagapamati gid sa ato sininga pagpangalagad. Amo man kay Ben Dor. Nagapaurok-urok man sa ato sininga pagpangalagad. Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sang Fujairah, United Arab Emirates. Kag si Inday Marjorie
voluntad. Tiara, pauga pa urok-urok pa siya. Pamati sa Action Night Patrol. Si Christopher Redfield. Si Christopher Redfield, si Tuto ninyo. Kapaurok-urok maman. Toto Rizaldo Atanasio, kag Archie Eleuterio, nakatune in gid sa aton sini nga pagpangalaga dali ni na kay Toto Arian Eleuterio Baldado. Na nagapaurok-urok man sa aton sini nga pagpangalaga. Good evening, himo nakita maayo ang tawo may reklamo. Good evening da kay Cas, friend ko Kap Bibing. Halin na kay Barangay Kapitan Madilin Diaz sang Barangay 18. Sa kay Madam Catherine Opilincia Nulias, Nini Nulias da and kids may gabi, kay Janice Pedrajas, nagapamati man sa atong sini nga pagpangalagad, sa kay Norman kaga Morina Alvarado and family, nagapaurok-urok gid sa atong sini nga pagpangalagad. Magabalik ang inyo sini patutunan pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis ang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! good night ka. Aksyon! Night Patrol! Daw ka nami, paritsada, kagaragada, chimpo ko lang alang na. May kabidira sa kay Toto Clark Himora, Tampipi. Bisay Mrs. Ernie Encarnado, kag sakay Karkar Manaay, kag John Earl Bunghanoy Bunkalo. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi siningamanon Action Night Patrol Program. Kita magatakop temporaryo
balik ko sa Sabado. Friday night sa Action Night Patrol, si Action Marlon Hinuvea ang nagapungko sa atong sininga trono, buwas kadlaw, Biyernes. Atong sininga mapatrol, Unit Reporter sa Action nga napalagad karon nga gabi, Action John Diaz. Back to back sa itong kapiloto, Action Papang Nixon na Tahom. News Center, Action Dela Salazar. Technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar. Back up diri ka Security Guard Donog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Action JM Baikid. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sagbago. Si Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa Station Manager Action Ona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong ng Kurman Action Night Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,